Hello friend, kamusta ka na? Kulang ka bala sa tulog o kung ma-insomnia? Permi bala nagasakit ang imo likod? Nagalingin kag nagasakit permi ang ulo? Nagaalay ang imo balikawang? Nagapalamanol ang imo mga kamot kag tiil? Nagapalanakit permi ang imo kalawasan? Permi na lang nagalain ang akong pamatsyag. Gani kun sako sa trabaho, kag permi lang stress, amo na ni ang sabat. Magpamasahi na. Ipamasahe? Oo, magpamasahe diri sa Syra Blind Massage. Half body sitting, 30 minutes. Whole body sitting, 45 minutes. Kag whole body lying, 1 hour. Nga makarelax gid ang imo kalawasan. Gani ano pang ginahulat mo? Magpamasahe na sa Syra Blind Massage. Yari lang kami dirin hamtang sa lower ground floor, Gaisano Grand Mall, Cabancalan City. Pangitaa lang ang mga kabulagan ng mga masahista sang Syra Blind Massage. Hands for help.